nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones Nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Radyo Bombo! Oras nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligid stock na alas 4 saga. Welcome mga Pinas magpalagay sa Platutunan Bombo Report sa First Edition na pang Sabadong edisyon sa Platutunan petsa 19 sa bulan sang Marso. Kaya tatlong Sabado sa tatlong bulan tuig 2022. Kamusta na kamo? Good morning, good morning, good morning. Sa aton masok sa aton matagpalamatay sa aton si mga kabombo sa kabukusan nga 61 ka mga barangay sa sunod sa Bacolod. Mga soki naton nga aga pa karon nagabulog tawa sa mabadwa kasunod sa kabukusan sa Negros Occidental. Of course, kinabiabit ato sila nga mga nakatutok ng live sa ato sila FB YouTube channel ng mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan na makita na nila. Mabatian na ito papalagan sinaga sa inyo Platutunan Bombo Report sa First Edition. Mga manguma naton sa kabukiran, mga mangisda naton sa kalalauran, good morning. Of course, makaturato kung nga aga pa man nabulog tawa, mga senior citizens naton, gara na sa tagsan na kamakapihan sa makapurukan, kabarangay o sa aton siling mga merkado. Nagapa init-init na siling mga tiniyon. Welcome dili po palagad siya Platutunan Bombo Report sa First Edition of course ato sila nga mga nakatutok pa karon nga mga guard on duty, mga security guard nato niyo nga nagaplastar pa karon sa mga pribado kaga pampubliko nga mga ospital. Of course mga security guard nato nga naman sa mga pribado kag panggobyerno nga mga edipisyo ay mga barangay tanod naton kapulisan. Good morning. Mga otoridad naton nga nagalibot pa karon sila tagsa ka mga area of responsibility. Musta nga to sila nga mga mga tinderos naton, mga volunteeras nato sa mga merkado aga pa nga nagabulog tama na alas early as 1 o'clock iba nga ni pulo po medyo tulog manok na lang. No, bugta no mga mag-cater sa ato sila nga mga kultural nga aga pa makaron nagapadulong sa ato sining nga mga merkado. Mga kwan naton dala managbaligya sa nga karne, managbaligya sa manok. Kamusta na inyo siling kagahon? Kamusta ang baklanay niya nga aga? Of course, ako po dyan nagsadali kasabado sa kagahon, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita nga aga naton pagtabot balita nga ito ni Balon? Siling nga aga pagpalagan siya Platutunan Bombo Reports First Edition. Ining tatlo ka mga nakaladakpan, lakip na isa kabataas leader sa New People's Army, nga nadakpan sa ato sini joint operation sa PNP kag Army kahapon dito iya sa syudad sa Himamaylan. Nagkala recoveran ni sa mga eksplosibo kag mga armas. Samtang ang kaso sa COVID-19 diri sa probinsya sa Negros Occidental as of kahapon, naglabot na lang sa 59. Nga hindi pa yan makapapanahog sa alert level 2 ang Negros Occidental. Samtang sa kapiking nga dentista ang ginareklamo sa NBI nagkasasang operasyon, sospetsado na dakpan. Sa aton sila mga nagapauna nga mga balita sa palibot niya sang pungsod, isa ka empleyado sang Smartmatic nga involvado sa giniligar security breach ang ara na karon niya sa kustudiya sang National Bureau of Investigation. Samtang ang Department of Health nagpayag nga ila karon na motikan ang mahinay nga pagdubo sang kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas sa mga nagliligad nga semana.
Kasunod nga kadamana sa aton sini nga mga lugar diri sa pungsod Pilipinas, particular sa National Capital Region, ang ginpaidalom sa COVID Alert Level number 1. Kag sa aton sini balita sa luwasang pungsod sa gyapon ato ginatutukan ang pungsod Ukraine. Padayon gyapon ang pagpaulan sa mga bomba kag rocket artillery sa Russia sa Ukraine. Pinaka-latest no, isa to kalayuhan sa eroplano dito sa Lviv, Ukraine. Anangin sentro naman sa missile attack sa Russian forces. Sa muna ang mga balita nga ito ni may balita nga ito nga pagdamot sini nga kagahon na pagpalagat siya natuturan Bombo Report sa first edition. Oras ang Bombo Radio Bacalao Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligan sa nakalas 4 sa agad. This time, sa natukaan mga balita sa patrol, sitwasyon sa palibot niya sa sulat sa Bacolod sa kay Bombo Carla Defensor, di kita naiwa sa aton sining ginatutukan man maayo nga balita, bot kung nakahatagi man siya maayo nga balita para sa aton sining mga sektor sa transportasyon, of course, para sa tanan ining natalana, no? Kung sunod-sunod kita nagsaka ang presyo sa crudo ka gasolina for the last 11 weeks na. This next week, sa abot nga Martes, may big time oil price rollback mga kabanan. Sa diesel kag sa kag sa gasolina. Ini ginakabig nga big time price rollback o ti mot kung magkabawi-bawi na ito sila nga mga driver kaya kung sundon mo ang halin sa una-una nga pag price rollback sila nga simana o sila nga tuig ang last nung ka nagligan nga simana ika-11 dako-dako gin saka ti dako man ita na ipapanaog sa sila masunod simana pero hindi pa ko bastante no sunod sa mga driver of course aton man ining natala ng big time price rollback no sa gasolina kag petrolyo ining 12 pesos para iya sa crudo kag 6 pesos para iya sa presyo sang gasolina. Nabot sa lingon magadubo sang 12 pesos tag sa litro ang presyo sang crudo kag magadubo man sa 6 pesos tag sa litro ang presyo iya sang gasolina mga kabinan. Ina paabuton na sa masunod nga semana. Sa paabot siya nga Martes. Wala naman ti Martes arada ang price adjustment. Ginimo sa aton nga mga oil companies, either masaka siya o kon magapanaog. Ining na paabot naton nga pag nubo iya sa nga presyo sa petrolyo. Siguro makapaganhagan ni gamay sa aton sining mga driver. Kag of course sa aton nga mga car users, mga nagagamit sing salakyan, pribado, pampubliko, alin sa mga SUV, tugtog sa mga jeepney naton, mga buses, kag tugtog sa mga driver sa tricycle, kag mga driver man niya sa mga single nga mga motor. Kahit senta pag presyo na sa petrolyo ang aton sining kwan ang aton sining bantayan tanan kita diri apektado makabinan. So ika-11 na ning magsaka sining tuig bulan sa Marso ika-11 na nga magsaka ang presyo sang produkto sa petrolyo. Saka na ning saka makabinan. Ang pinaka big time nga saka mo to sa nagligad nga semana sa nagligad nga pizza 15. Sili nga pizza may didos, big time rollback naman kuno mga kabilan. No, kay tanan nagadimanda, ang sektor sa transportasyon nagadimanda nga paskaan sa plete. Ang sektor sa tagpangabudlay nagadimanda nga sakaan ang minimum wage. Kaya sining sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa petrolyo, mga kabinan, alos tanan apektado. Apektado kita diri. Bawod sa mataas mga presyo sa petroleum products sa world market. Kakadamo man sa mga factors nga nag-efekto,
isa na diri sing naton ang ilinaway dito ya sa Ukraine mga kabinan. Di kundo mahimo ta balang galing magpanaog sing kangay sining kadakon nga away tani abigin himo during sang naglubog iba ng presyo sang produktos petrolyo sa world market. Kaya daw mo naging saka na to sang nagligal semana mo. Big time oil price hike. Tisubong mabig time oil price down naman kita. Ikabase pang pampaw lang para sa aton sila nga mga nagaguntog kag nagasinggitan karon nga mga driver naton. Halin sa tricycle driver. Tob sa aton sila nga mga taxi driver. Way labot pa na ang mga nagapanag-iya pa sa mga pribado nga salakyan ang mga katuran naton nga Pilipino nga nagagamit sang pinaka-common nga means of transportation ini balang motorsiklo. Ti motorsiklo ko ti gasolina ang ginagamit sini. Ti sa una ko nagatugong ka sa kagatos ka pesos sa imo sini pagpadulong pagpuli sa imo sini nga puloy-an alin sa trabaho. Ti sa mo sila kaay nagalabot na sa 130 or 150 pesos. Ang mga napalig-iya sa salakyan sa una may 250 siya. Magkakadto sa trabaho niya, makapuli siya sakay sa iya sining auto. Subong niya labot kay 350 mo. Balikan na naalin sa trabaho kapag sa balay mo. Mga kabinan, sipab lang ginsakas na. So kung magnubo siya sa 12 pesos sa diesel, kag 6 pesos sa gasolina, siguro makabalik-balik pagmangkot na until San-O ni siya gabanubo. Until San-O ni siya gabanubo. Basta pang paumpalo ni para isa reklamo kung sa pumuluyong Pilipino. Kahit hindi man sila makapasaka sa plitihan unless nga may ara sa ginatawag nga pahanugot sa LTFRB. Kahit until now, LTFRB way pa naghatag signal mo nga magsaka ang presyo sa mga pampubliko iyang masalakyan, jeepney, buses, sa aton sining mga drivers ng taxi, sa mga tricycle, kaya iban pang mga public utility vehicle mga kabinan. Kadako sini basta masilka grudo ni gasolina ang magsaka tanan dere apektado. Tiambot sa mga basic services naton kung sa basic goods naton, may pagsaka. Sinta ba tsaga masaka sa 10 centimos, 20 centimos, 25 centimos. Hindi mo na sumabatsagan kung isa lang ka item baklon mo. Pero kung nagabakal ka sa madamong item, kung nagagasri ka, da mo na mabatsagan ang pagsaka sang presyo sang nagapanguna balaklon. Pila subong ang lipid sa mantika 36 pesos. So una pila na 20 pesos. Nagsaka subong niya 36 pesos ang lipid sang mantika. Pilagi lang gisaka ya sobra 10 pesos. Di ko nagnegosyo ka gamit ka mantika, additional ining expenses nimo. Talabla subong pandesal. Ang pandesal subong magyapon presyo niya po nagamay na gid siya. Nagamay na gid pandesal subong. Tapos kuan pa di sulid la. Di siya magyapon 2 pesos. Mayroon ba tag 250? Kung nagamay na lang pandesal subong. Da mo na makita. Nga epekto nato niya ang epekto sa presyo sa mga nagapanguna naton iya nga balaklon. Kaya itong pareño bala, sang nagligad nga bulan sang Pebrero, naggrocery ka worth 1,000, do ano kada mo ina. Subo nga bulan sa Marso, grocery ka worth 1,000, nagkupos sa yan ang imo sining nga bag, kaya ginasudlan. Sa una nga mga tinuig, may grocery ka 1,000, 1,500, no? Do dako-dako pa, mabuta-buta pa ang plastic bag. Subong yan, mag-grocery ka 1,000, grocery ka 1,500, doon di ka kagabang-gabang sa plastic bag na mo.
Sang grocery bag na ang aling ka kundi kada nagapamalaklon. Nga ang gulo ginagmay habon, shampoo, mga toiletries nyo da, mga grocery. Ay sa mo klibo ba? Sa klibo? Kaya ikabuta sing dako nga plastic daw. Di pa kung bakal ka sa mga mall, sa mga department store, grocery store nga daw, taas-taas ang presyo. Di pinakawais ng simo subong himuon, itak lang da sa mga supermarket, nga mas dubo ang presyo. Kumpara mo sa iban nga mga malls, mga kaibanan. Da ka na lang maka-savings. Da ka na lang makabilan ulo abanse. Kaya kung dito kasi makilalaman ng mga supermarket, ng mga malls, ang presyo sa ila sila nga mag-grocery, taas mo. Mga kaibiran, mataas man. So, mayon ang ibalita, kung sila ito sa mga servisyo man, ang galabu ang presyo sa krudo kag gasolina. Big time oil price rollback man ang paaboto natin niya sa maabot nga simana, especialmente sa maabot nga pet sa 22. Timot ining natala na transport strike sa sektor sa transportasyon pagkakita sa May Negros, Bacolod, magkapaganagan ayan ini, magkapabawi sa ila sila plano nga mag-untat biyahe bago siyang pinabuton nga oil price rollback mga kaibigan. Kaya halos tanan tasig guniya, hindi lang kita yung ordinaryo pumuluyo. Mismo nga to sila nga mga ahensya sa gobyerno, nagabatsyag man, isipaw lang budget mo da sang imo sila krudo o sila sa masalakyan ginagamit sang ato sila nga mga LGUs. Tuda mo sa liga gani, aton nga probinsya, Gobyerno Lacson nagpayag at kung ang importante na gilanganay nga mga pag-travel sa ginalituhay nga mga departamento naton sa gobyerno, sa probinsya, ang himuon. Bangod sang mataas nga presyo sang krudo ka gasolina. Bisan pa paano ang mga basic services na hindi dapat gid makuan, hindi dapat gid mahamper despite sini mataas nga presyo iya sang gasolina kag krudo. Kaya tigo sa may maara si mga importante nga mga proyekto, especially yung mga utod naton nga involvado sa mga field works nila, nga nagatag sa mga basic services sa aton sa pumuluyo. Number one, guro niya at hindi gini mapiktuan, bisan pa paano, kahit pinaka-importante man mo, importante man para sa aton sa mga pumuluyo. Sa gabay pa, initala na pag-anubo sa presyo sa produkto sa petrolyo, aton magkabulig-bulig bisan pa paano, kag siling ko gabay pa magapadayon amat naman tabalgo si Pabla, unsin na ka simana mo. Ika-unsin nga simana, nagligad nga Martes, ang padayon lang nga pagsaka sa presyo sang mga nagapanguna nga produkto sa petrolyo. Tipila na, ang ginilay pilang presyo sa ligad to sang krudo, sobra lang to 40, ang gasolina sobra lang 50, subong nga pila, sobra 78, 77, 78, naghampang presyo sa gasolina, ibang gani, galapa po 80, ang presyo sa gasolina, makimanan, si Pabla, mo ko tarawon mo daw nag 100% kin siya for the last 11 weeks. Sili nga tuig. Apasaka sang petrolyo mga kibanan. Ang mga pag-amendar sa nga pila ka provision sa ato sili ginatawag nga oil deregulation law nga sandang lagpati nga ato sili nga lower house ato sili nga House of Representative nag-aprobar naman nga amindahan mga kibanan para siguro tayo makabulig-bulig sa pagpaganagan sa pagpanubo sa presyo sang produkto sa petrolyo mga kibanan. Oras ang Bumbu Radio Bacolod Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligan sa na alas 4 sa agad this time. Kung na unang hugna sa mga balita, mga report ng Madolo Libo Mukala, Defensor sa Patrol, kamusta ato sinipalibot ya sa siyudad ya sa Bacolod.
Kamusta nga aton sini nga mga kauturan? Kamusta ila sini nga Sabado? Sabado tubong tiway sang opisina ha? Sa aton nga mga pampubliko nga tanatapan ko sa pilay ka pribado nga kubuyan aton ti magsiling ka Sabado. Damo sa outing, damo ang uton nato na aga pa, ehersisyo, mga utod kita iyan nga naga-biking, naga-jogging, naga-walking, mga kibanan, mga nagasumba naton nga mga kauturan, magladlaw ng Coronel 5 na makita sa aton nga mga plaza, ang mga utod naton nga mga nagasumba, nag-ehersisyo tagsaya ka Sabado nga adlaw. Ilan tabi, report naibalan ta si Bombo Carla Milifensor, balita iya sa patrol sa linga Kagahon. Bombo Carla, good morning! Come in! Bombo Dennis, good morning. So live kita diri subong sa may public plaza, Bombo Dennis. Si makitaan diri naton nga ang aton sini nga mga kauturan busy na sa pagpahadto pangari diri subong Bombo Dennis. So si makitaan diri naton sa subong at sa likod ko Bombo Dennis nagaplastar sang tulda nga aton sini nga mga kauturan mga nagabaligya dibala before Bombo Dennis sang December Bombo Dennis so kita naton nga may baligya diri sa atubang mismo sa San Sebastian Cathedral Bombo Dennis subong ari naman diri sila magaplastar naman kaya magabaligya naman sa ila sini nga mga baligya Bombo Dennis mga sapatos, kurtina, bayo, mga nari-sari nga mga baligya, mga panapton, Bombo Dennis, subong diri naman ini sila magaplastar sa tubang sa San Sebastian Cathedral, Bombo Dennis. Kung doon na tabo po Carla, ito sila sang nangligad nga last part sa ato sinituig 2021 doara na sila doon sa salda sang kuan mo ng December or New Year doon lapo-lapo sa New Year kay naghimos na daw Bombo Carla. Yes, Bombo Dennis, the first week sang January, ini sila nag-himos Bombo Dennis. Now, sa subong, ari naman diri sila, nag-plastar naman sa ila sini nga mga tulda para sa ila sini nga mga baligya Bombo Dennis. So, tibisi naman ini nga palibot o kung maplastar na ini Bombo Dennis, si Mampagin natin nga mangin busy naman ini nga street Bombo Dennis, bangod nga madamo naman sa mga manugbakal o kung madamo naman sa mga pagaplastar ng ila sini nga mga baligya Bombo Dennis. Ato sa public plaza, Bombo Carla, makita nato sa background mo daw ka hipid sanag daw ay sa mga porsyon sa plaza naton nga may mga ongoing pang mga pag-repair, Bombo Carla. So far sa subong Bombo Dennis, so wala saan ko din may nakita niya repair diri sa may area sa public plaza Bombo Dennis na so far so good ang area sa public plaza kay di kaaling kagabi ban Bombo Dennis ti ang mga street cleaners naton panino naman diri sa area sa plaza Bombo Dennis so far sa aton sini nga pagalibot diri kung tigadlaw Bombo Dennis so madamo naman sa mga nagatambay usually damo magin sa mga nagatambay pero do ka nami isang ambiyansa nga public plaza Bombo Dennis. Ang mga auto naton nga mga homeless nga sadto kinandan makitaan mo nagapalipas ng gabi sa plaza naton especially sa ato da mga waiting shade sa palibot may ara para ang mga senaryo kita makitaan sa plaza tabom Carla. Yes, Bombo Dennis, timari kita diri nga may mga makitaan yung mga homeless Bombo Dennis diri ni sila tulog diri sa may area sa plaza may mga bench diri nga gina-occupy nila kag tulugan Bombo Dennis. So, una daw ginapang tabog na sila dira, ginapang dala sa to sa balay, da products na ganyan, nga dito na sila to ginapatulog o ginapaista, sa dalom sa police station number 1, so una titiligdaan na sa aton nga pila ka mga homeless natin mo katuran, da sa tupad siyang season 1 sa may ABC building dira, sa mga homeless natin nga makaturan dira, dapat kung may makita at kakangay sini, dapat guro sa syudad ni pang tatapo naman sila, Bombo Carla? Amogid ni Bombo Dennis, kay medyo madamo-damo ini sila nga nagatulog diri sa may area sa public plaza, diri sa may area sa police station. Once na notice kani nato na Bombo Dennis, dumang bago naman ini naton nga makita diri nga mga homeless people nga yari diri
Bangladesh kaya ang mga before ti nagligad tuig Bangladesh damo reported nga mga homeless bala nga nagkasapwan na lang nga patay Bangladesh. So for do diri sa may area sa police station market diri sa may ABC daw duwa balang reported last year Bangladesh no nga nadulaan sa nga kabuki Bangladesh. Nung mga tigulang na nimo, no? Tapos kumos kadugay na groda kada lang niya sa gwa, no? Gaka kuane, gaka tapikan sa balita. Gusto ko sa masupay ko rin siyang gutom. Bumuka lang, kamula sa nagkasapuan na lang bla. May posibilidad gid na Bangladesh no. So diri laman ini sila sa may area sa public plaza sa tubang sang San Sebastian Cathedral makita dira naton nga may mga naga-plastar sa ila sini nga mga mga payag-payag o kung mga sako bala nga ginatabo nila Bangladesh para ini sila makatulog. So magtungtong alas 6 at nag-amat-amat man ini sila ya panghimo sa ila sini nga pamigdaan Bangladesh. Ate, may manakay. Abot ko na daw din sila kaladto. Bumbuka na kita daw din mo sila makita mo sila pagka kagat na kasang kasisidbon, ganda sila balik. Kung adlaw ro do nagalibot mo sa syudad dato nagapang awan ba dato nga daw nagapangalimos o nagapangayo kayo bumbuka la. Yes, amo gid gani Bangladesh no. So may makita diri gani nga makita Bangladesh nga nagabaligya no sang dulce, sigarilyo, kape dra na lang ini sila nag-tiner kung din ini sila nag-plastar Bangladesh. Sa mga kuan na to, sa mga street vendors natin kita mula pangabuyan nila mo. Sa aton niya palibot niya sa syudad sa Bacolod so far no. Daw wala pa kita dira sa mga makitaan nga mga sabagay na sa public plaza ta daw ang mga naga-jogging daw malimitado naman na Muslim mga nag-exercise naton daw naman sa Capitol Lagon bumukala. Yes, Bangladesh. So kung maisa may makitaan kita diri nga naga-zumba Bangladesh sa may public plaza pero usually gid naton nga makitaan nga mga naga-jogging, ga-walking, ga-zumba dito sa area sang Lagun Bangladesh pagpatak alas 5 sang kaagahon Bangladesh ang Lagun niya madamo na sang mga naga-jogging kag zumba, walking dira sa may palibot sa Lagun madamo gid na ang nagalibot dira no tagpila nila kalibot ang palibot sa Lagun kung sa isa dira na ini sila nagasulod sa Lagun kag mag-intraman sa mga naga-zumba Bangladesh. Musta ang temperatura ta kamusta ang tiyempo? So far sa subong Bangladesh so okay gid ang aton sini nga panyempo subong Bangladesh no. Wala kita sa nga may mabatyagan nga pag-ulan-ulan o kung pagpanalithi subong kagahon Bangladesh. So do ka pa ang gid gani Bangladesh no do kabatyagan naton ang summer Bangladesh. Alin kagabi daw ka init-init sa ato sini nga temperatura ta mo naguro kay summer gyud kita mo Bombo Carla. Yes, sakto gid Bangladesh no. Bisan ang bugas ng electric fan mainit no. So, amo na lang gid ang aton nga panugyan sa aton sini nga mga kauturan nga gid no nang open na lang gid sila sa nga mga bintana gid Bangladesh para at least makasulod man ang mabugnaw man nga hangin kay pertigid no mapatsagan gid naton ang kapaang Bangladesh. Gamay pang wala lang sa interruption sa ato sini nga supply sa kuryente. Kaya mo na tiyempo bumukala, nali arak kita sa minute ka panahon, arak sa summertime, kag kung sige-sige pa, mga instansya pa may mga power interruption. Kita mo, terrible na bila kung sa tiniumbla si kagabihon, arak na sa mahamuok mo katulugon, golpe pa, matigpo ang supply sa kuryente mo, dako gid nga, dako gid nga agoniya, bumukala. Yes, sakto gid Bangladesh no. So kabay pa nga wala sa nga pag-run out Bangladesh kapin pa kumabatsyagan na naton ang kapaan sa palibot Bangladesh. Kaya kailangan preparata na yan. May mga solar ka, may mga nano, kung sa balay mo, kung tigpo, mga normal ng supply ng kurite daw, hindi ka mag-ulo o guniya, o sa ordinaryo natin ng mga kauturan, ulo pang uyab, kaya ulat-ulat kayo doon no balik ang supply sa kurente. Ito importante mo na bumukala, no? Mabulubog na labi kung may mabata ka pa imo di karon nga atipan ba ko sa ti daw hindi man kakatulog sa pulaw man sa
kuyab-kuyab man si imo sining tupad Bukarla. Yes, sakto ginaabang madanis daw mo ginahambal sa mga Iloy nga kapin pa kami mga aras lang mga bata nga gagmay struggle gid mo madanis kung mga brand out kiti ang mga kabataan sundo na anan gid mo madanis sa ventilador abang madanis so kon aircon mo madanis. Pati may lang na kon may kaya ka aircon kada pagaling kay tiga palang lapaw man imong kwan po ang imong balayran tagsag tapos bulan pag-abot sa imo sining kwan nga bill Bukarla. Sakto ginaabang madanis no te kapin pa nga sa subong pagingadaan nga mataas ang presyo sa gatong bombodanis sinagadubli ang balaydan sa subong bombodanis. May isa ka lang kay aircon sa balay mo guro may hindi po magamit na adlaw pila lang ka oras gamit mo butang tayo 20 lang sa gabi. May hindi guro magnubo sa 2.5 imo nga bill sa isang bulan po. Posibilidad gid na abang madanis no kay ti amo gid na perme ang presyohanay sa bill no kung madamo kita sa mga gadget o kung mga appliances nga ginapanggamit man bomboday. Okay, so ano mga balita natin din Bukarla kamusta tong mga nagladakpan kapon to ginaga tatlo ka mga membro sa NPA isa to do mataas itong opisyal sa People's Army Tres Negros nga nagladakpan sa aton sini nga mga joint operative to sa PNP kag Army sa ginserve ning warrant of arrest Bukarla. Yes, bombodanis so ini ka mga tatlo ka mga mambal na naton nga mga wanted persons sa bombodanis so ari na ini sila subong sa kustudiya sa Himamaylan City Police Station bombodanis so tatlo gid ini ka mga miyembro sa communist terrorist bombodanis ini sila bilong ini sila sa Komiteng Rehiyon Negros bombodanis ini sila na neutralize kag nadakpan sa 303rd Infantry Brigade bombodanis kag sa Himamaylan City PNP bombodanis so ang mga nagkaladakpan diri amuti kilala ini kanday Ramon Patriarca Magduralang Deputy Secretary sa Komiteng Rehiyon Negros bombodanis finance officer ini siya mayara sa existing warrant of arrest sa criminal cases number 10 bombodanis pulo ka count sa murder kag ang duwa mo ini sila amo ang identify kay Carmen Hanuville Maturlo alias Loisa o kon Avon bombodanis miyembro man ini siya sa Komiteng Rehiyon Negros Cebu Bohol City 4 bombodanis kag ini siya regional staff kag si John Michael Baldonado alias Calvin alias Clint alias Harold alias Gitek ini siya CN1 personality ini siya sa NPA bombodanis si madamo man ang nakuha sa ila ako nakuhaan kag ini sila sa hand grenade isa ka KG-19 kag mayara sa magazine chamber na loaded bombodanis duwa ka KG-19 magazine loaded ini kag mayara sa mga dokumento bombodanis ang National Democratic Front bombodanis kag flag na ina bombodanis no kag ang ini nga NPA maucap pero sang tatlo ka NPA maucap kag 310 pieces ka mga AK-47 live ammunition bombodanis sari ini sila subong no sa kustudiya na sang Himamaylan City Police Station bombodanis. May mga kay singgit service ang mga otoridad nato ng warrant of arrest o naman ay nagabato ang tatlo kiti hindi mo na armado man nga daan may mga granada may mga 45 kag 9mm pistol Bukarla. Yes, bombodanis so sa pag-service sa warrant of arrest bombodanis so wala sang encounter nga natabo wala ini nagabato ini nga tatlo ka mga nagkaladakpan bombodanis mga daglag pugid ini no nga mga duwa diri o kon ini sila mga dagko gid nga miyembro sa NPA bombodanis. So ang warrant siya Bukarla mula ni batok sa kay Ramon Patriarca no ining duwa iya ining babae kag lalaki nga si Carmen kag si John Michael upod lang niya sing kuan upod ni Patriarca no sa ginserve warrant galing kay ti daw may mga
armas in siya nga nakuha sila posisyon. Amo ni nga ginadakop naman sila, no? Bombo Carla. Yes. Yes, Bombo Dennis. So, ining 10 counts ka murder, Bombo Dennis. Amo lang iniya para ini kay patriarka, Bombo Dennis. Pero ining duwangan kay tungod nga upod ini sila ni patriarka, kag nakuhaan ini sila sa nga mga armas, Bombo Dennis. Galing ito yung mga membro man sa kuno sa NPA. Yes, Bombo Dennis. Sa miyembro man ini sa nga NPA, no? Ining si Carmen Bombo Dennis, isa ka regional staff, kag ining si John Michael Bombo Dennis, isa ka CN1 personality, Bombo Dennis. May mga posisyon sa NPA ining tatlo, Bombo Dennis. Okay, no, te, aras na sa kustudiya sa Mamaylan PP, probably ining si Ramon Patralca mo subject sa warrant of arrest, mo pa rin medyo makabig siya nga high profile nga individual, na triple ko rin seguridad karon sa ila, Bombo Carla. Yes, Bombo Dennis. So, si karon din naton karon, no, sa area sa Himamaylan City Police Station, Bombo Dennis, kung ano pagid ang mga disposisyon nga pagatubangon sinisang tatlo ka mga NPA, Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, diri kita, no, kay tungod nga taas ang gatong Bombo Dennis sa Subong, so hindi apektado ang paglibot sa mga patrol cars sa area sa Negros Occidental, Bombo Dennis. So, sunod kay Pulisatan ng Miguel Donasco, ay tungod nga nagsaka, nangyari ini sila nga nabato ni MOE, Bombo Dennis, ang supply sa sila sini nga gatong, Bombo Dennis, si medyo daw nagdubo, Bombo Dennis, no? Pero ini sila nagpasalamat sa mga mayors, no, LGU, sang ila sinitag sa mga police station, ay tungod nga suportado man ini sila sa ila sini nga kinahanglanon, Bombo Dennis. So nagpasalamat ini kag hindi apektado ang paglibot sa mga patrol cars, police visibility sa tagsa-tagsa ka mga police station sa Negros Occidental, Bombo Dennis. So Bombo Dennis, mamatiyan nato ng payag ikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. The thing is, even po no na tumaas na po ang presyo ng gasoline natin and the diesel, ito po yung may MOE po tayo na binibigay from the national headquarters, no. So medyo dahil tumaas po ang presyo, di bababa po ang liters ng mapapasok no sa mobile patrol. However, we are very lucky to have support with our local government units, no, headed by our mayors. So far, so good naman po ang suporta nila. And they know na ang patrolling natin, ang paggamit ng mobile patrols, should never stop dahil ito po ang one way for us to have preventive measures. So to answer that, hindi po ito makakaapekto sa ating operations, hindi po ito makakaapekto sa pag-iikot ng ating mga mobile patrol, mobile cars, dahil tumaas po ang presyo ng gasoline and diesel. Umayaw na, Bombo Carla, at least, no, hindi mapektuhan ang normal nga police operations, especially ang pagpatrolya sa aton sila nga mga kapulisan. Kiti ang pagpatrolya, Bombo Carla, isa ni sa mga pamaging makakwanta mo, mapreventa ang pagluntad sa krimen sa aton sila nga palibot, Bombo Carla? Yes, actually na, Bombo Dennis, no? So, importante gid nga magpatrolya kung magalibot ang mga patrol cars bukod sa mga personnel, Bombo Dennis, para at least, no, malikawan ka, mabantayan man ang tagsa-tagsa ka mga streets sa ila sining area of responsibility, Bombo Dennis. Okay, tingin ko basta ibang rason iblasang medyo limitado sa mga aton nga libot kay limitado man supply ta sa sang crudo or gasolina no, ginagamit sa aton sining mga patrol cars, no, basta limitado basta masiling pulis nga wala tonto na may tawag sa aton ka magresponde para ita uyang sang crudo. So hindi na mangin rason, importante pwede mo na ibubo, Carla, no, para maka-minimize sila sa gasto sa crudo or gasolina, no, stay put sila sa kalugar. Pero importante, visible sila sa pumuluyo, no? Kag kung may call, may responde, tamo na pagkanto na ito sa isa ka area ay, Bombo Carla, at least buwinan ang paggamit sang kwan, sang crudo or gasolina, Bombo Carla. Importante, visible ang ato kapulisan.
Yes, Bombo Dennis, siya mo ginasigurado man sa aton sining nga mga kapulisan nga aragi din sila sa mga area kapin pa bala ang mga busy gid nga mga streets Bombo Dennis sa mga busy nga mga area sa mo iningila sini nga ginasigurado nga dapat dira sila Bombo Dennis. Nang inusual ko sa sa like sa mga rush hour, no? Anta, mga patrol cars na to, nara sa mga dalanon, sa aga, spente sa gabi, no? Mag-iupuli ato mga trabante, alas 6, na makita natin, ara visible nga to, sila nga mga kapulisan. Kaya dapat sa mga way hours man, sa kagabihon, sa kagahon, dapat maglibot-libot ng pulis tayo, kag siyempre patigay magyapon sa police visibility kasi ini mga criminal limits nato mo bakala kondo na bay at balaan naman ang time clocking lang nga mo ni oras daw wala naman din yung patrol galibot amo na nga mga kagahon do ito makita ang police tati kasi basi da bala mga tsansa kag makahimo sa krimen ang aton siling kwan aton sili pila ka mga malaing elemento sa aton sa syudad Bumukala. Magid gani Bombo Dennis, no? Tikag isa pa patigayon paging nga daan ang Comelec checkpoint sa aton sini nga mga kapulisan diri sa Negros Occidental kag Bacolod City. Bombo Dennis, ini sila nagakandakin sa checkpoint akong kagabihon Bombo Dennis. Tapos pala sa aton nga mga taxi driver nga kung daw kikita lang daw daw ninit pasero ti da na sila na parking sa mga mall kag sa mga damo tao nga lugar bla hindi pulso lang para di gasto sa kuno sa mga pulis naton mo man police visibility lang sila da sa mga public places naton para makaminimize kay may importante makita ang presensya naton sa ato kapulisan kag gilayon magka-respond din kaso may mga ara sang kinanon nga bulig nga pangayoon naton nga publiko Bumukala. Yes, sakto gina Bombo Dennis, no? At least pala makaserve, no? Kag mabantayan sa gihapon ang palibot Bombo Dennis. Isan pa nga nagtaas ang gatong Bombo Dennis. Gamiton taton nga mga kuan tawag ni mga patrol cars ta mga police vehicle naton sa importante kag sa ginatawag naton na normal nga police function. Dito paggamit na kasi lagaw-lagaw. Tapos nga daw taway man malibot-libot tayo makadto to ba sa kumpare malabay tayo sa kay mustawan to sa bem bla na dapat sa official nga function gamiton Bumukala para tis kung magasto gyud ta krudo, magasto gyud ta gasolina sa ato sining mga patrol cars no at legitimate bla kay official ang giho Bumukala. Sakto gid Bombo Dennis, no? Importante nga aragid bantay sa gihapon Bombo Dennis. At kaga importante gid dapat ang pagalaktan Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. So isa ka bypass operation, no? Ang ginpatigayon sa Bago City Police Station sa Barangay Lagasan, Bago City, Negros Occidental. Kagang suspetsado diri amo ang ginkilala kay John Dominic Valiente, 21 anyos, residente sa Barangay Balingasag, Bago City, Negros Occidental, Bombo Dennis. Kagang nakuha sa iya nga paginako, dito ka sa siya isang suspected shabu, kag nagabug-at ini 4,080 pesos, Bombo Dennis. Sa subong, yara na sa kustudiya sa Bago City Police Station for proper disposition ang suspectado, Bombo Dennis. Okay. Bombo Dennis, sa mga ng report, nagikan sa patrol, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Carla May Defensor. Mga balita doloy Bombo Carla sing aga papalagay si Platutunan Bombo Report sa first edition. Sige tindi paghimuon nga rason nga tinamad naman kita rason nga dugling nga mga krimen sa ato si palibot na bawod sa mataas ang presyo sang gasolina. Mga pulis na ito, of course, may labot sila yung budget na MOOE nila for fuel. Ang aton nga mga LGUs na banwa, syudad, naghatag man siyang fuel allowance sa ato sila nga mga kapulisan. Ang atin sila bisan pa paano bala hindi mangin rason nga hindi na kami responde kay why na kami
crudo ay may gasolina kay jutay lang amon limitado na lang nga supply Paano na gross strategy lang na kung paano ito magamit sa ato sila nga mga patrol cars sa ibang paginaton nga mga police vehicle nga gamito naton sa normal arusto nga operasyon ko do lagaw-lagaw mo lang da PY tanay na para hindi ta magastuhan gid kita mo siliti steady pulso kita sa lugar importante visible kita sa aton kapulis sa aton pumuloyo ngayon kaso wala madasig kamo nga magka-responder PY tanay nga gara-gara libot-libot na kung ano gid man kung importante gid man yang pagpatrolya nato timon ta na mga importante lang hindi ta mahamper as mentioned kay na ni Lieutenant Donasco nga hindi niya maghamper sa normal nga police operation ang mataas nga presyo sang crudo or gasolina importante proper lang nga paggamit sa nga aton nga mga police vehicle para di man mauyang ang ginhatag dira ang supply sa crudo kag gasolina. Kaya aton nga mga kapulisan may makulingon man gani nga maslakyanon mo. Personal man nga maslakyan pero kun ara kamo duty of course magamit sa aton nga mga police vehicle nga ginagamit sa normal nga pangsyon sang aton siniya nga mga kapulisan. Pareman sa aton nga mga government entities sa mga LGUs na ton ang balo tamati mga LGUs na to sumugda mo naman sa lakyan mo nga ginagamit man imuon ta na gamiton ta aton nga masalakyan gamiton ta aton nga mga resources sa aton sini nga normal nga function personal ta nga paggamit hindi ta na paggamiton ng masalakyan sa gobyerno in the expense ang budget iya sang gobyerno naton sa aton sing mga crudo prosmente sa mga public officials naton bla nga may ara asang isyu nga salakyan sinyo with allowance with fuel allowance or fuel budget sa gobyerno mga kaminante basta gamiton niya personal ang paggamit sa mga bikulo kag tapos siya ang ginatugong nyo gastos ng gobyerno so hindi naman na pwede gamiton ta mga public utility vehicle o naton sila nga mga government vehicle sa normal or official nga function di blang kate man na gani nakibutang na may for official use only gali subong na doon na makita sa mga government vehicle naton ina talaga doon na makita nga tawag nga for official use only mga kabanan mo silingon gamiton mo na sa official nga function o sa imo opisina sa imo talatapan official mo siling connected sa imo sini nga trabaho kag designasyon kung gamito mo ko niya paninda personal pati bawal naman na yan hindi naman na pwede makabilang sabagay subong guro daw ay naman na ga-exist wala naman na ginimo sa aton sini nga mga public servant ang paggamit sa mga public kon government vehicle sa ilayang personal nga gawi mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 13 minutos na nakaligid sa alas 5 sa Ganyo Platutunan Bombo Report sa first edition. Magapan na balik makaligid lamang pala kay importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90%. Balik tayo pagpalakit sa Platutunan Bombo Report sa first edition. Oras na ito na 18 minutos na nakalikid stock na alas 5 saga. This time na, ang pinapagin na ito pagtamod mga kabayan na sining pagtutok na ito sa Japon sa piyak nga halos mayoriya na sa ito sining mga lugar sa Pusod Pilipinas. Kag of course ang bilang Pilipinas nga gideklara na karon sa DOH as low risk status for COVID-19. Kahapon, ang Department of Health nagpahayag nga ila na obserbaran ang mahinay nga pagnubo sang kaso sa COVID-19 sa Pungsod Pilipinas sang nagligad nga pila ka semana. Kaya duman naton bulan sang Pebrero, terrible ang sarurot sang kaso, ang pagganubo, kadasig bla nagganubo, kundo ano kadasig nagtibok ang kaso sang COVID sang Enero, bulan sang Pebrero, terrible man kadasig sang pagnubo. Nga mo ni rason nga kadamo sa mga lugar naton sa Pungsod Pilipinas,
ang ginpidalom na sa COVID alert level number 1. Damo na, di ba? Kay nubo-nubo ng kaso mo. After nga kadamaan sa aton nga mga lugar sa Pilipinas, ginpidalom sa COVID alert level number 1, lately lang for the past 2 to 3 weeks, naobserbara naman sa DOH nga ang pag-decline sa kaso, doon naghinay bala. Busingon doon gamay lang ang percentage. Kung sa bulan sa Pebrero, galabot, abig sampol, 60 to 70% ang kanasigon sa pagnubo sa kaso. Siniya nga bulan sa Marso, nakita nga daw naghinay. Butsingon, daw may pagsaka gamay sa mga kaso sa Pilipinas. Negro ti bangod sing pila naman aton ka mga kauturan nga reluctant naman nga mag observe sa tawag nga mga minimum health protocol. Bangod kiti kung nag-alert level 1 ang kita, do halos kuan nila na mulumagula na gamay sa kuan normal abi. Ngati may mga open na mga kalan naton, nagbalik kita sa normal naton gabi sa gabi. Ang curfew hours naton gipalipot na naton. So may chance na mga utod naton mag-alambiyong kag maglakot sa kung gabi. Chance na magkadto sa mga resto bar, sa mga balay limnan. Dako ng chance nga libot, maglagaw, especially sa gabihon, pausin ko ipalipot na ang number of curfew hours. Sining ko ining paghaganagan at takorong paglubo naton sa COVID alert level sa pungsod. Tingko ba si in due time bala? Makahatag naman sa liwat kapag tibuok sa kaso sa COVID-19. Kaya mo na pinakalites nga report, kahapon ginpahig ni Health Undersecretary Maria Rosario Verere, nga nakita nila sa data, nga daw naghinay naman, nag-slow down ang pagnubo sa kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Mga kapinan, kay as of March 10 to 16, nakita nila nga may 19 cases lang sang 19 cases sang COVID nga na-record, which nag-representa isang 29% lower than 752 average new cases from March 3 to March 9 mga kabinan. Buto naghinay. Busingon kung naghinay ang pagnubo, may pagdugang sa pagsaka sa number of cases mga kabinan. Amo nang figure, amo nang interpretasyon sa Department of Health. So sa lingkod, base may mga lapses naman. Kasi natin bisinarak sa COVID alert level number 1, dapat ang minimum health protocol nga ginaduso, ginasaad, sa idalom sa IATF, sundon, pinaka-basic naman mo. Ang paggamit sa face mask kag pag-observe sa tawag nga physical distancing. Muna mo lang pinaka-basic. Huwag naman tada iban pa imon. Tigo sa iban, makita natin gani. May ara na ko sa nga daw ay nagagamit sa face mask. Ara na ko sa inyo, kung masubara nyo, sa inyong susyudad, sa inyo lang purok, sa inyong sityo, sa inyong barangay. Kamo guro ka observe pila man kamo na tupad balay ko sa daw magwa sila puluyan na wala na nagamit sang pisnga din mo tabok lang kus dala no nya makadtulong ko sang gito mabakal lang ko to ram na sa tabok dalan di way kabalo ara sa Tiangge ka ang Tiangge hulugpaan sa madamo nga tawo ti damo sari-sari man tawo daga kadto kasi mo temingan kablaw kag kontaminar ka sang virus. Sabagay, subong virus nga to, hina naman lang mo. Kay mostly, asymptomatic ka. Wala ka man maginabatsyag. Tapikan ka subong sa virus. Protect sa sinta, kontaminado ikaw. Positibo ikaw.
Kayong virus ara pagyapon niya sa aton sini nga palibot. Especialmente subong ti, magsugod ng kampayanay sa aton lokal lokal nga kandidato sa maabot nga petsa 25, March 25, di ba, sugod ang campaign period sa aton nga mga local candidates. So dito naman din makitaan, mga kaibanan, base sining ko sa sining lokal nga kampanyanay, magdinamon o bilang kaso natin sa COVID-19. Kaya tibalaan mo kung isa ka kandidato, isa ka politiko, nali magkampanya ng kanto sa kalugar, ay subaltiros na, kadamo man mo. Magkanto sa isa lang kaprok, ay isa lang ka kandidato, terrible man ang alalay niya. Terrible man ang iya sila mga subaltiros, kapod. Sa kadamo-damo man, tingin ko sa mga natin natin ma-observe ang itawag nga physical distancing. Ti number one na ato grow protection, ti sok-sok kita sa face mask. Gamit kita sa face mask, mga kaibigan. Paglibot sa mga politiko sa dalom banggirahan naton, paglagulag sa mga politiko sa mga makitid nga dalan sa mga sityo kagapurukan, upod siya sa mga subaltiros, pagsugod sa kampanya, lingko after election la, basi kuha naman ta, magbalik naman kita sa taas nga COVID level. Hindi ayhan mga kabinan. Gabay pa na kay di sa aton sila sa Bacol. Balaan naman ti manubo na giman ang kaso sa probinsya sa Negros Occidental as of kahapon, Marso 18, 59 na lang niya ang positive cases sa atong probinsya. Tuma naging kanubo. Mga kabinan, kasi ko basi pagsugod kampanyanay lokal, basi magtinimbuok na bla, ang ato sila nga mga kaso. So kaya na sa atong gurong nga mga local candidates nyo, kung pwede po lang ma-minimize nyo ang mga inyo dakop-danan sa pagkapanya, himuon ta. Mga kaibinan. Kaya ti budlay. Ikaw basi after election, basi after sing May 9 national local election magkaran-karan naman kita. Magsalasara naman kita. Pagod sa kadamon. Sa China, subong niya kag sa Hong Kong niya, taas mo yapon kaso mo. Doon ba, last lang, hindi lang kasi mana, Ito sa China, pila ka milyon ka mga insekto ang gin-isolate naman. Sa pila to ka mga lugar, probinsya sa China, bago nag-postibo naman sa COVID-19. Kuha naman sila, gin-lockdown naman. Bangod siyang kaso sa COVID-19. Sa European countries, sa Japon, kaya kita hindi na severe ang epekto, bla. Sining virus, siguro, basing virus, naka-mutate na, bla. Naka-adapt na siya sa aton environment. Naka-adapt na siya sa aton sining lawas. Nag-less ng iya, bla nga kwan, ang isog niya. Nag-mutate na siya. From severe, naging pagtuwa sa COVID, terribling epekto, fatal nga mga effect. Kaya of course, bangod nga kadamaan naman guro sa ato, may urea man sa ato ni ang fully vaccinated na, may mga booster shots sa tagani, tisa man siya nagka-proter sa aton, nga mo siya tagaroti, saan pa paano, doon nag-die down gima ng efekto ni coronavirus sa aton siniya kalawasan. Pero ang matag diraya nga si coronavirus ara la nagyapon sa aton siniya palibot. Hindi din siya madula. Ara na nasada. Pasula pang time to time okura na siya. Pero bangon protektado na kita, may vaccine na kita, anytime nga mag-occur ining si coronavirus, magdamo naman siya kami epekto man sa tao, at least kita di na malala nga makabatsyag sa iya sining epekto, bangod fully vaccinated na kita. Pero ito may makaturan kita gyapon nga wala pa mabakunahan, especially sa ato sining mga senior citizens, nga isa sa mga vulnerable sector sa atong sosyedad. Dito halos na nga age bracket ka na pang may mga vaccination na kita. Pinakalitis natin, no 5 to 11 years old, nga bracket. Sa aton sining society, nga ngin pang bakunahan naman.
Na? Kasi kung tanan mata laptop tanan ni, kay malabot ta 100% nga fully vaccinated kita, so ining virus niya maglala pa mo epekto sa aton siniya nga lawas mga kabanan. In due time, mangin normal na sa virus. Sa aton siniya nga palibot. Ito common na sa nga flu. Sa una nga ti. Trangka abot yan ni baylo klima. Do halos tanan ga siliburo. Ti ini sa due time kung mag normal na siya, mangin normal naman yung virus mga kabanan. Kung ang kilala ko pa niya, permanente yung flu always na. Alin sa una sa subong, di ko no kasi flu niya, flu pamigado. Nalik ka tumayo man ang virus, no? Kasi di pulso, mga kabanan. Sabay na ka mo, dito kayo, takbo ito sa Pilato ka ba flagship station. Sa ato flagship station, bubura dyan ko, pilang ka mga stasyon nato sa mga Western Visayas, wala naman ito mga balita. Sila ito si Lilo, sa Ruas, Clibo. Musta ito mga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas, nubo nagibang kita. Mga kaibanante, ato ito Iloilo, ganito, alert level 1 naman lang ito sila. Dahil Negros, nagpabilin pa kita sa COVID alert level number 2. Mga dako pang sektor sa ato senior citizens, ang wala pa mabakunahan, maning rason nga kung nga hindi pa magkahatag signal ang ato sining ITF, based sa rekomendasyon man sa DOH, nga mag-die down kita sa COVID alert level number 2. No? Medyo patas-tason tanay ang percentage sa ato sining mga senior citizens sa probinsya before kita nga panaog sa COVID alert level number 2 mga kabinan. Wala rin nga pinakakuan mo, pinaka-importante. No? Kaya ti karon kon ni mga senior ta magdinaguso man nila sa mga public places naton kaya hindi pa sila vaccinated, no? Dako man na nga problema. Kaya ti kamo sila ka may edad nga daan, medyo hina-hina naman yung resistensya mo. Mga kabinan. So dapat protected man sila. Sang vaccine. Ngayon kaso bla, doon naman sa pagdunogin nga timbuok sang COVID-19, kailangan mo sa aton nga mga senior citizen nga napiktuhan, presmente may mga balatian na, kailangan mo man sila ang nagkalamatay, bangod diya sang COVID-19. 32 minutos na nakaligad sa na nga alas 5 sa aga mga kabinan, dugay-dugay tari na ato sining flagship station na sa may Bombo Radio Libatri naman ito kuno ang tao sa mga Boracay. Doon nagbalik naman sa kuno normal. Nagbalik naman ito kadamon sa mga turista. Presmente sa mga local. Tapos po, hidlaw mato mo katuran nga maglagaw-lagaw mo. After sing sobra madua katuig nga nag-aguniya kita. Nagla-lockdown kita. Bago dyan sa COVID-19 mga kabinan. Gabay pa, may kabalik lagi kita sa normal atong gagawin, para hindi na kita magkatagpa sa disturbos presmente sa normal man tani nga dalagan sang aton sining ekonomiya. Ikot dako idi nga epekto nato na ang aton sining ekonomiya nga naglumpaod gid mga kibanan bagod sig pagsilira sa mga baligyan negosyo bangod sining virus nga nag-afekto iya sa Pilipinas o sa bilog nga kalibutan. Bilog nga kalibutan ang napektuhan sining virus. Tiambot may namanggaranon, sining pandemya, nagmalanggaranon, guro ning mga naka-invento sang vaccine. Sabagay, ibang nga din nga kabito sa vaccine manas nyo, pagdudar na malang mga vaccine nga sa ibang mga pungsuran sa mga third world countries, sa mga Afrika, nga hindi ka sarang bakal sa milyon ka nga balor sang vaccine. Ang aton COVAX Center sa World Health Organization, tinagadunar man. Okay, takboy tanaya sa ato sining flagship section, Bombo Radio Lilo. Bombo Doni, good morning.
Bombo Doni. O, talang gate, no? Tawag ka sa Bacolod. Yes, Bombo Doni, Bombo Western Visayas. Good morning. Ari nga mo dinidalag ko ang mga nagapauna ng mga balita sa palibot niya sa sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental kapon tatlo ka mga membro sa New People's Army. Isa din ginakabig ng mataas ng opisyal sa NPA sa Negros Occidental ang natigayon ang madakpan sa joint operation sa amon sining Philippine National Police kag Philippine Army. Precisamente dito iya sa may Sitio Tundo, no? Barangay Suay, syudad iya sa Himamaylan. Mga 5:30 kapon sa kagaon gin-service ang mga otoridad ang warrant of arrest, no? Napulo kaya mga warrant of arrest sa kaso ng murder kay frustrated murder ang gin-serve. Batok ya sa kay Ramon Patriarca, Bombo Doni, Bombo Western Visayas. Kaya ginakabig ini siyang isa mataas ka leader sa New People's Army, no? Nangin Pansanay, Deputy Secretary General sa Kilusan Rion, Negros, Cebu, Bohol, Siquijor. Kasi karon sa nangin finance officer, no? Sa NPA diri sa Negros Central, ini si Ramon Patriarca, no? Pag-serve siya sa nga mandamento de arresto, may upod siya nga duwa pa ka mga individual, isa ka lalaki, isa ka babae. Ining si Carmen Jonabel Matarlo, 28 anyos, kag taga Cebu. Kay ining si John Michael Tixon, 21 years old, taga Ciudad Sangkilungan, Negros Oriental. Amo ni upod ni Ramon Patercato sa ginserbe ang mandamento de arresto. Galing kay ining duwa, ining bahay kag laki, nakuan sa posisyon nila sa armas o tangman. Nga gindalan sa dakop sa aton sining mga otoridad. So ining si Ramon Patercato sa likod nagpakatubangan sa kaso, ulo ka mga warrant of arrest sa kaso nga murder kag frustrated murder. So na-recover sila to sa balay nga ila sining ginasiran ang mga subversive documents, mga narituway nga balas ang kalibre ng armas, may na-recover nga 3 ka granada, kag pila pa ka mga bala, no? KG9, AK-47, no? Balas ang 9mm, balas ang 45 nga na-recover dito sila. Sabay lang kay ining 3 sa pihak armado, may mga armas kag may granada, wala naman lang bato sa mga kapulisan, no? Kag sa sulado nga nag-service ang warrant of arrest. So ni 3 karon na aratinado sa may kustudiya, no? Sa Himamaylan PNP, southern part ya sa probinsya sa Negros Occidental. Ini gore ko naman sila ang duwa ni pasakaan niya sa bagong kaso ning si Ramon Patercat ibalik nito, no? Ipatubang to sa korte na nag-issue sang mandamento de arresto. Duga pa ginabang niya ang mga balita lokal diri sa probinsya sa Negros Central despite nga daw kadubo na gimnas ang kaso diri sa COVID-19 na Bombo Donay, Bombo Western Visayas asam kapo, no? Sa probinsya sa Negros Occidental 59 na lang active cases, no? Pati way pa kami gyapon dinhi mo kapapanaog sa COVID alert level number 2, bangod kay hindi pa kami pwede kuno mag alert level 2, sunod sa DOH kay magamay pa lang porsyento sa amon senior citizens diri ang nabakunahan, ay pa kami kalabot 50% sa total population sa senior diri sa Negros Occidental ang nabakunahan kaysa record diri sa DOH, ang fully vaccinated pa lang nga mga senior citizens sa Negros Occidental is 128,000 plus, nagrepresenta sa 7.58% sa kabugusan nga 269,000 plus nga total target population sang senior citizen. Kaya mo nang despite manubo ng kaso namon dire, still nagapabilin kami gyapon niya sa COVID alert level number 2. Bombo daw na mula ng mga dalko namon dire ka mga pauna nga mabalita sa Bacolod kag Negros Occidental. Bombo Iloilo. Maraming nga salamat Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Itsak tamaan ang Bombo Radio Rojas. Welcome ka. Good morning, Rojas. Good morning, Bombo Doni, kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga balita sa syudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz, ining pagkinasadya kuntani matapos ang duha ka tuig
nga wala man ka experience ang aton mga pumuluyo sang binayli sa barangay di nangin tunaan pa no nangin rason pa kung nga man nga tinagkit anay itong duha ka mga persona may daan hiligutanon may isa ka ginbuno patay kag ang isa diri ka suspect kag ginatudlo ti SK chairman. Ang aton nga ginatungod Bombo Radio Western Visayas ti ining isa ka persona, isa ka mister, 25 anyos nga si Richard Baarde nga ginbuno patay gani sang suspect. Ang suspect diri among SK chairman John Paul Delfin sang barangay Pasugi, Banwaya sang Panitan. Kag ining kaupod niya ho nga ulihi giningadlan sa mga kapulisan nga si Roland de Monarca. Ang natabo diri iti sadtong Biyernes sang kaaganuhon samtang nagapagwa na ining biktima sa binaylihan dira sa may bahin sang Sitio Pinay, Barangay Lacaron, Banwaya sang Dao sang ginsundan ini siya sang suspect. Ining si SK chairman didto nagkumprontahan ay nagluntad ang pagtapungulay no gintapungol to sang SK chairman ang mga biktimati nagbalos man to may ara sang kutsilyo no ginapayag nga may kutsilyo sagwa na iya sang binaylihan kag mo ginpulot to sa ginkuha to ni SK chairman kag ginbuno ang biktima na tigayon pa sunod diri sa investigasyon sa aton nga mga katapos ang Dao Municipal Police Station na tigayon pa nga makadalagan makapalagyo kun tani ining biktima mao ginsunod sa ni Dimonarca kag gintapungol pa. Natigayon nga matambagan sila galing kay ang duha madasig nagpalagyo nagpanago kundi intuya nga wala may baluan nga direksyon. Pagdala sa Dao District Hospital dugay-dugay gindeklarar nga patay sang doktora. Kag muna gani sa karon nga at large sa gihapon ining duha ka mga suspect matapos na kometer ang krimen. Sunod diri man sa pamilya sa napakingutan sa mga kapulisan sang pamilya sa SK chairman nga willing man sila nga isungka ang ilang himata kung makapauli sa ilang panimalaya. Kinalantaw diri nga daan hiligutan ng motibo sa pagpangbuno sa biktima. Sa pihak na bahin ng amon diri nga Commission on Elections, Capiz, no, ang nagapahanumdom sa mga politiko sa naghilapit na gani no nga pagsugod sa campaign period sa lokal nga level sa Marso 25. No, kung sariin gani, nagpahanumdom diri si Attorney Salud Milagros Villanueva, ang amon diri nga Provincial Election Officer nga patihon or sundon sang mga kandidato diri sa lokal nga level ang mga pagsulundan kung sa diin dira lang gid dapat sa mga poster sites no sa mga gindesignar dira nga poster sites ang ila dapat nga patapikan or tubusukan dira sa nga ila nga mga campaign materials. Kayman sa maabot nga Marso 25 magapang-baklas naman sila sa mga magalapas nga mga campaign materials sang lokal nga kandidato. Subong pa lang, pinapahanumdom na niya, ini mga dako-dako na din mga tarpaulin sa mga lokal nga kandidato, amat-amat na nila inang akakason kaysa Marso 25, kanugon na lang gina kay pangbaklason ina sang COMELEC. Amo lang ina so far mga balita diri sa Monsyudad Bugos nga probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombo Doni. Maraming gid nga salamat Bombo Rita sa Bombo Radio Rojas. Itsa ko man ang Bombo Radio Kalibo. Welcome ka. Good morning Kalibo. Tagtaliwat Bombo Radio Kalibo. Okay. Nadula aton sining nga koneksyon sa Bombo Radio Kalibo. Diri anaya sa amon man diri sa may syudad kag probinsya sa Iloilo yari man diri amon sining nga mga talalupang dono si COMELEC Region 6 Director Attorney Wilfred J. Balisado nagapangabaw-abaw man sa sining pagasukton karon sa aton sini bala nga mga public school teachers kagiban pa nga mga maga-serve sa palabuton sini nga May 2022 elections bilang mga members sang Board of Election Inspectors, members sang canvassers, kagiban pa sinadra nga mga staff
kay buhinan sang 20% sang BIR ang ilan sini nga mabaton sini nga mga honorarium. According sa kay Attorney Wilfred J. Balisado, madako-dako gid man ni kung i-compare sa nagligadto sini nga eleksyon nga 5% lang ya ang buhis nga ginabuhin sa sining honoraria nga ginabaton sa aton sining nga mga manunudlo nga nagasurvey sa aton sining eleksyon. Although nakabato na gid man sa mga reports ang COMELEC nga may ara sa mga manunudlo nga disgustado sa sining liho karon sa aton sining nga gobyerno, pero pag-abot ya sa formal gid nga complaint or formal communication gid palabot abi sa ila nga appeal sa mga manunudlo, so far way pa sa amin nabato ng aton sining nga regional office sang Commission on Elections. Samtang bugal man amon diri sa may syudad sa probinsya sa Iloilo, ining graduate sang West Visayas State University College of Medicine sang 2020 nga si Dr. Maria Phoebe Subo kay sa bago lang nagagwa ang resulta sa March 2022 physician licensure examination kon PLE, nag-rank 8 ini siya. Number 8 amang sa top 10 nga mga passers sang sining physician licensure examination, nakakuha ni siya sang rating nga 87.08%. Samtang sa mga police reports manamon diri, ang mga kapulisan sa may Banwa San Carles, Iloilo ginasuyod subong ining mga kutob sa mga CCTV cameras nga naga-andar dito sa may Banwa San Carles, sa halin gani mismo sa may Banwa sang istansya, kay gina-imbestigaran ni ang ining natabo nga pagpang-hold up dira sa nagligad sini nga semana sa din. May isa to ka driver nga nagamaneho sang di pampasahero sini nga van, gina-transaksyon sa mga suspect dira sa may terminal sa may Banwa sang istansya nga akuparan siya kuno. Pero may sugato na nga mga upo dito sa may area sang Carles. Pagabot sa Banwa San Carles, nagdeklarar nga hold up ang mga sospitsado, tinataban to ang kwarta sang sining biktima, although nagalabot to sang 14,000 pesos. Kaga pila paniya sining ka mga gadgets ang mga otoridad subong tiway pagid sang lead sa kung sinoong responsable sa likod sini, kay may mga initial nga mga footages sang CCTV cameras nga nakita sila. Sa di nakita man to mga suspect, pero hindi makilalaan kay may tabon ang ilaya sini nga mga nawong. Balikan ta ang Bombo Radio Kalibo. Kung okay na, check ta si or sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning. Okay, daw alang-alang gid aton sining connection sa Bombo Radio Kalibo. Check na karon na balik-balikan talang dugan ri sa aton sining pagpangalagad. By the way, Bombo Radio Bacolod, Bombo Dennis, ginadusdos gid karon sang taga Department of Finance, ang taga Bureau of Internal Revenue kun BIR nga siling sandiop sa BIR, suktaan nyo na ning more than 200 billion pesos nga mga way gali mabayaran nga state taxes ang pamilya Marcos. So, kay kun masukot ini sang BIR ang ining masobra 200 billion pesos nga state taxes liabilities sang pamilya Marcos, dako pa ning revenue nga masulod sa kaban sa aton sining nga gobyerno, mabulig ta pa ni sa mga bakho sa karon bangon sa epekto sang sining mataas nga presyo sang gatong. Basi madugang-dugangan pa ni ang taga 200 pesos gid kada bulan nga ayuda sa mga pigado nga pamilya kung masukot ang mga Marcos sining more than 200 billion pesos nga bayaran nila sa state taxes. Bombo Dennis, Bacolod. Bombo doon na kaso kadugay na. Tingala ta nga daw subong iyaga pa ni kaso gid ang gobyerno tao. Nga sokton na nga mo kadako nga balor sang buwis nga dapat bayaran sang pamilya Marcos. So, dapat sadto pa nang consistent ang atong gobyerno. Kung may bayaran sa buwis, kita gani nga ordinaryo lang Bombo doon Bombo Visayas ng empleyado. May patay kabaton sweldo ta, nabuhinan natin ang buwis mo. Bilang ginabuhin nga buwis sa atong ordinaryo nga mga trabador, tini ka dako sus billions of pesos. Sakto na, tani magamit sa atong sining gobyerno, prote sining pamangkota, kadugay na sina, nga sumuy pursige ito naman kay eleksyon, o nano daw sa likod sinadara, dapat sadto pa, kay kung nasukot ni sadto pa, subong ti nakabenepisyo na tani,
nasulod din sa kaban sa aton sini gobyerno kaning kay ti kabalo ng gobyerno ta, no? Basta mo si Tanay Bombo Doni sang kadakuon iya nga buwes malawig pa na nga kumbate naman sa gobyerno. Ang milyon-milyon na gani dalon para sa korte mas nati amo na bayran ko anay pwede ko kayo sa BIR amo na bayran ko andari sa amaton ko lang Bombo Doni. Amo na ang makatilingalahan nga ang ati kadugay na gali sini 1990s pa ini nga ginhambal nga may utang sa estate taxes ang mga Marcos ti nagsampaw-sampaw na ning interes ang balayran sa mga Marcos hasta gali subong ay paniya masukot. Pero nakauro istorya ko bala diri sa mga kilala naton nga abogado initially nagawonder man sila ti nga ari pa ni subong ang mga liability sa mga Marcos sa estate taxes nila nga ang waay pa ni subong nasukot kag ginasukot pa lang yapon nga pwede man ang gali kuno Bomborita, Bombo Radyo Rojas in other cases ang ginahimo sina kun ang isabi ka manunubli nga magasubli abi for example sang propiedad sang iya sini nga nagtaliwan nga amay or iloy or kung sino sina ang nagapapanubli sa iya sang propiedad. Kag sa iban pagid nga mga cases nga hindi mabayaran ang mga property taxes ti gina-forfeit man lang gani na kuno pabor sa gobyerno ang propiedad kun gapakatig-agid ang mga partido nga magabayad sang buhis ti way pa niya ma-forfeit ining mga ginapahayag propiedad ni the late President Marcos nga ginapapanubli niya karon sa iya sining nabilin sining pamilya way mabayaran estate taxes nagtimbuog pa sa 200 billion pesos ang ining sulokton karon Rojas. Amo na gani Bombo Radio Iloilo, Bombo Doni, no? Ang ginakatingalahan man sa kadamaan nga kun diin to nga nagpadalagan no sa tuanay sa nagpadalagan sa pagka vice president or sa pagka vice presidente no senador na sa waay man inigin na kutkot gid sa ngaton sunod nga gobyerno pero subo nga magapadalagan sa pagka presidente na iya si buanay Senador Bongbong Marcos diri na gani nagguwa-guwa Bombo Doni ining mga kaangay nga ginasukot na siya sa ang ilang pamilya sa BIR. Amo na bala nga bisan na utang no mahimo gid no nga mapasuble no sa imo iya nga ginikanan ti ang nagapayag diri pila ka mga supporters niya Bombo Doni nga ang salaya sang iya nga ginikanan ti hindi man na mahimo sang bata Bombo Doni. Daw parehos man na bala sa subong sa mga surveys bala nga wala tuo nga survey gina-discredit ang panguna ni former Senator Marcos sa mga surveys ngayon kay ti part na kuno sang mind conditioning ti sa survey nga na sa presidential dala man na ang vice presidential kag sa vice presidential race frontrunner man dira si Davao City Mayor Inday Sara Duterte why man sang may naga-discredit sa survey sa vice presidential rate nga part sang mind conditioning. In fact daw damo payagani gusto nga mag-upod nga mangin tandem si Vice or si Davao City Mayor Sara Duterte di sa presidential survey result lang ya may mind conditioning sa vice presidential survey result okay lang kay damo gusto mag-apin sa kay Inday Sara kay dako nga bulig man sa ila sini nga kandidatura ang madala ni Inday Sara in kaso magtandem sila. Di ko na mabalik sa inyo alang-alang na kung siningat siyempo, madam. Salamat kid, Bombo Doni, Bombo Western Visayas. Mga dalag ko man nato na, nga mga balita sa palibot ya sa Western Visayas. No? Dala sa ato sila yung mga sister station na mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligid sa nga alas 5 sa ngaga. At panahon rin pagpalagad siya platutunan Bombo Reports First Edition. Standby na kamo sa mga balita ng tipo niya sa Bombo Radio Bacolod. Nyolagad, Bombo Dennis Rubica. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!